Sa number 10, DepEd Secretary nagreso ko Pabakuron pagid ang mga seguridad sa mga eskwelahan, inisaya nga pagbisita sa Negros Oriental subong adlaw. Personal nga nagbisita si Education Secretary Sani Angara sa Bay City, Negros Oriental sining adlaw, agud makit-an ang sitwasyon sa mga eskwelahan kag ang seguridad sa mga estudyante. Ginsiling ni Angara nga matapos ang isa pagit shooting incident sa isa ka eskwelahan sa Zamboanga City, ginmaduan na sa Department of Education nga hugoton ang seguridad sa guwa ang sulod sa mga public schools. Lakip na sa mga tikang amo ang pag-istikto sa mga nagasulod sa mga campuses kag ang pagbakal sa mga handheld nga mga metal detectors. Dugang pa ni Angara, maghahatag sang pondo ang national government para sa pagbakal sa mga metal detectors kutob sa mga LGU nga wala pa nakabakal. Plano man nga hatagan sa dugang nga mga CCTV kag security guard sa mga public school sa pungsod. Ginuduso man niya nga kinahanglan nga may mga barangay tanod nga magabantay sa mga eskwelahan antes magsugod ang klase kag kun magbuhi agud masiguro man nga safe ang mga estudyante. Ang mga maestra ang ginmanduan man nga maglibot sa sugod sa eskwelahan agud mataptan na ang mga posible nga kalakasan kabay man sa mga ginistoryahan sa Negros Oriental Provincial Government kag ni Angara amo ang pagpatukod sa dugang pagid mga classroom sa probinsya agud masolusyunan ang kakulang sini. Kasama na yung increased collaboration with the local governments. We're asking the tanods also to help us doing the rounds ng mga eskwelahan, especially pag entrance, pag umpisa ng eskwelahan, tapos pag exit. So increased visibility. Tapos yun, mas strict tayo sa entry to the premises. And yun, CCTVs, metal detectors, yung security guards natin. And of course, making sure each teacher nag-rounds din po sila. So, na-cover natin yung buong school.